Kanami kanya magsud-an sang pinirito nga isda kag ginisa nga utan kag pinapang mga tiyempo dugulugal ang pagduga inulan-ulan. What's up mga animal? Are you alam pingasan? For today's cooking show video, maluto kita ginisa nga pichay kag kalabasa. Pampasigla kag pangpalinaw sang mata. Tapos parisan ta sang pinirito nga isda o kon uga. Galing wala kita uga, labas na lang nga isda ang tirahon ta. Nag-slice ko digali isang 4 cloves nga ahos, kag isa ka medium size nga sibuyas, bombay. Nagdugang ko digali isa ka large nga kamatis, pampagana, kag pampanami, kutis. Nagbutang ko digali asin sa aton nga isda, pero iya nga ngalan akon nalipatan. Nabilang man ni siya gali sa sapsap nga angkan. Shout out ako dagali kay Nariel Disales, Michelle Parag sa Diligencia, kay Madam Jacqueline Torrento Diaz, and kay Madam Angel Caminya from Singapore. Also, mag-greet ko digali sa akon nga tropa from Calibo nga si Romeo Toledo. Happy birthday sa imo. Ari akon nga greet amigo. Shout out dagali kay Buknoy no sa Aklan Subong upod sila ni Pok Ayan. Happy birthday sa imo Buknoy no. Kabay pa nga gaan kasang maayo nga panglawason kag malawig nga palamus-unon. Te, style ka pa? Bala, timo dyan. Plus tara ko na digali ang aton nga kalaha kag butangan na nga ni isang gamay nga mantika. Ginuna ko digali huwad ang aton nga sibuyas bombay no gisahon tala ni isang kadali. Sunod na dyan ang aton nga ahos no gisahon tala ni isang maayo magwa nang yang aromatics nga baho bala. Parang imong katulog ang tawad balay mabugtaw na. Isulod na dyan ang aton nga kamatis so gisahon tala ni isang nga maayo ang tatlo para swabe ang ilang nga combo. Nagutang ko digali sa ka pork cube na pampadugang panlasa sa aton nga ginisa. Pinunod ko naman digali ang aton nga kalabasa. Same lang gyapon nga procedure pareha sa ila. Ngayon continue lang naton ang gisa. Nagbutang ko digali isang isa ka long neck nga water halin sa Takuling River. Tapos takluban kag sa 5 minuto pabukalan. Na-comment naman ko digali sa unsa diin kamo ga-star para mabalaan ko kung diin nakalabot ang akon nga mga video nga mga tinikal. Ngayon nagbukal lang aton nga niluto no chika puntang kalabasa kung humok na kompras na kahumok sang imong nga ilong nga lampingasan ka. Pinunod na din aton nga tiniwa nga pizza tapos pabukalan na ni sa high level nga kalayo sa 2 ka minuto. Nagbutang ko dagiti tatlo kapaitan nga lagba para sa may kaldo karon may gamay nga sipa. Buran ta lang ni gamay nga asin kag bitsin para ang lasa hindi bitin. Umpisaan ta na ang isda nga iprito. Tostahon ta lang sang mayo para gagaragumo karon kung usapon sa aton nga mga unto. Hasta na lang digali ang akon nga video kabay pa nga nanamian kamo especially sa mga house tatay nga pariyo ko. Mas style ka pa? Bala. Timo dyan. Anak ka ng pu.